Nagpanawagan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa mga tumuluo nga magpuasa hindi lamang sa pagkaon kundi mangin sa paggamit ng cellphone kag social media. Amo ning kaundahan sang pastoral letter nga ginpagwa sang CBCP samtang naghilapit na ang pagsugod sang Lenten season. Lakip sa ginapanugyan nga himuon agon magkapuasa sa digital media amo ang paglikaw sa paggamit ng cellphone antes magtulog, paglimita sang oras sa social media kag streaming, pagpahigal sang cellphone kay iban pang device kung nagakaon, kag kung may mga pagtililipon, pagpraktis sa isa ka adlaw kon bilog nga weekend nga pagpuasa sa digital media, kag pagkakasama distracting nga mga application sa device. Paatag sang CBCP, bisan nga naandan nga magpuasa sa pagkaon bilang akto sa nga penitensya kag spiritual renewal ang pagpuasa sa digital media kon cellphone. Ang isa man kapaagi agon nga malikawan ang nagadistract sa tigipusoon sa Dios. Ginpahayag man sang CBCP nga madabot nga mga tawo nagkakawad-an sang focus bangod sa sobra-sobra nga paggamit sang teknolohiya nga amo man ang rason sa masaming nga kakapoy, paghuyang sang relasyon kag pagdula sang espiritual nga ihibalo. Ginapanugyan man sa mga obispo nga sa baylo sang oras sa pagtutok sa screen dapat nga magpangamuyo, magserbiso, magbasa o kung makikistorya sa iban. Mag-aumbisang Lenten season sa Wednesday, buwas Pebrero 18, apang nagapahnumdom ang CBCP sa mga diocese, sa mga parokya, pamilya, kag komunidad na sundon ang digital media fasting bisan matapos na ang Semana Santa.